Kainiton sang panahon, wala nangin upang sa mga pumuluyo nga magkadto sa mga sementeryo. Iningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Makita ng masako nga pagwasulod sa patio sa mga nagabisita sa Minatay, apisar nga nagatagi ti ang init, madamo sa gihapon ang nagapaninguha agud magkadtuan ang ilasini mga himata. Ang iba nang naghalin pa sa malayo nga lugar nga nagalibot sa nagkalain-lain nga sementeryo sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Amula na medyo mainit, siyempre ang mga tao doon nagapiparagid sang ilagid nga dapat magkadto ka dito aga kay para do hindi igawa mainit. Ipaya sa amon bilog kami nga pamilya, gabisita kami sa amon nga ni Matay diri sa Santa Barbara. Kalabanan sa ila, ginaagunto na lang ang kainiton sang panahon tungod kay kaisa lang man kada tuig ang tion nga makapamalandong kag makabisita sa ila sini nga mga nagtaliwan nga himata. Tawhay man lang dire. Tawhay sa Init. Mainit. Kasubong sang iban nga patio sa Banwa sang Uton, may nakabantay man nga mga emergency responders in kaso mayara sang nagakinahanglan sang bulig sa tunga sang kasakuon. Doble naman ang kapaang sa patio tungod halos wala sang kahoy kag solo nga mosileo ang iya ginapahandungan. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.